Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Radio Philippine Standard Time, alas 6:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Aksyon Firing Line. Mayong gabi naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Karon iyang gabi Sabado kita, Hulyo 11, tuig 2020. Aksyon Firing Line. May arag karon no sang low pressure area alas 3 sining hapon nga nasiplatan ang pag-asa sa diin ini ginabanabana nga yara mga 920 kilometros east sang Tugigaraw City, Cagayan. O kung mayara sang coordinate nga 17.9 degrees north kag 130.4 degrees east. Mayara naman sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ nga nag-epekto sa Southern Mindanao. Inaalas 3 sa sining hapon o kung kabahin sa ginpagwa nga weather advisory sa Weather State Bureau nga pag-asa. Aksyon Firing Line. Pero diri sa aton sa palibot sang Metro Bacolod, grabe ang kapaang. No nga aton nabatyagan sini nga gabi, no kabatyag man kamuda o sa mga nabukid nga bahin sang Negros Occidental, kumusta iya? No, kay ang mga lugar diri, kapin pagid Salvador Benedicto, somewhere dira sa area sang mga Sipalay, Candoni area, mga bukid sang Isabela, Moises Padilla, or even dira sa Cadiz, no, Tubuso, nga mga lugar nga ara sa bukid, medyo mabulubog na unaya ang panahon. Aksyon Firing Line. Kapin pagid sa tion sang kagabihon kag kaagahon, hindi malipatan hindi malikawan nga mayara gid no sang pagbugnaw sang tiempo. Kapin pagid ko nagatupa ang ulan. Aksyon Firing Line. Welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Maayong gabi sa inyo tanan. Good day daw sa mga Facebook users nga ara sa iban nga bahin sang pungsod. Kabalo kita nga damo ang nagasunod sa tanan nga mga public affairs program sang Aksyon Radio. Salamat gid sa inyo and feel free sa pagpadala sang inyo sini nga mga mensahe. Kung may ara kamo dira sang internet connection kang nagamonitor, may available nga chat room ang Aksyon Radio Bacolod dira sa Facebook Live. And then ipadala nyo lang ang inyo sini nga mga mensahe. Amo man sa YouTube, pwede gid makapadala. Aksyon Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Nag-hibernate pa pagbalik niya arangkada naman sa pagserbisyo kag pagpangalagad sa inyo. Masunod ng simana, bangod ti damo pa isang ginaasikaso si Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Anong Line. pinagkamadalag ko nga mga balita nga aton talakayon karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Oy, ang Bacolod City may ara finally sang record. Way man naton ginapangayo pero may kaso sang COVID-19 o nagpositibo sa RT-PCR test karon nga adlaw. Aksyon Firing Line. Tagadiin ini siya, ano ang background niya, inadugay-dugay sa aton nga pagpangalagad. Kag, ang patrol lang guro to unahon naton kay kwarto, gali, 2 ka kwarto sa puluyan sa kanay gobernador sa Negros Occidental, gin
nasunog. Sinigid lang nga hapon. Ano ang investigation diri sa Bureau of Fire Protection? Aksyon firing Ano line. ayhan ang ginhalinan o kung gintunaan no, sa sining sunog? Mayara man kay ng patrol ginrespondihan by bus dako man nga kantidad no sang sang shabu o ginapatihan balor sang shabu ang na-recover. Aksyon firing line. Ano pagin ang mga development nga atong tutukan kisining nga gabi? Regulasyon para sa mga apor gintalakay sa lokal na punuan sa Bacolod. Ang update sini hibaluon ta dugay-dugay. Aksyon firing Man line. ang mga apor ni o kon authorized person outside residence, ting iba nagapinagusto lang makadto diyang iban, mabisita diya sila or may ara transaksyon, yawer, ting iba nagatiner pa di. O kagway sila sang hindi regulated ang ilang pag-travel, ya pag gusto lang sila ay di lang kinanglanon. Aksyon firing line. Ang second tranche ng SAP posible matigayon sa katapusan nga bulan sang Hulyo ba hulat-ulat kidanay. Aksyon firing line. Ang barriers nga regulasyon para sa mga motorsiklo bilang pagsunod sa social and physical distancing ayos no kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon firing line. May araman apat ka mga COVID-19 confirmed cases sa Negros Occidental nga nagdugang. Ibalontang detalye si nagkaroon with Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon firing line. Dito sunod sa Kamankalan right after nga mayara sang kuan bala no sang nagpositibo sa resulta kahapon massive contract or contact tracing ginpatigayon sang LGU sa Kamankalan. Aksyon firing Mga line. detalye sila sa panay na pagpangalagad sa aton siningi palatuntunan. Sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. This time, unahan ko na yung patrol. Anong update sa sining sunog na nagluntad? Karon gid lang nga gabi. Aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan, may gabi please come in. Aksyon art po basan sang Bureau of Fire Protection Bacolod o kan BFA Bacolod ang pagpatigayon sa investigasyon sa sunog nga nagluntad sa compound nga ginapanagyahan ni former Negros Occidental Governor Lito Coscolluela sa area sang dalan San Juan or San Juan Avenue, Phase 1 Santa Clara Subdivision nga sakop sa barangay Mandalagan sa sang Bacolod. Kung muperte kadulom sang lugar, ang suga ginakabalakan nga kung base pasigaon lang kag mag-spark kag magdugang o kung magluntad pagid ang sunog. Action art sa sulod mismo ina sang duwa ka mga kwarto kung sa diin amo nang ginatiniran sini nga mga kabulig sa pulian ni former Governor Lito Coscolluela. Ang natabo diri action art pag-abot mo dira mismo sila pulian sa gate pa lang sa compound yara sa tuo sa sulod sa tuo action art nahamtang ang duwa ka mga kwarto nga kulang taon naton hindi mo sila ka do parelo guro kada koon sang announcers booth no ang kwarto action art nga duha ka bilog pero may separation ang saya kay ang isa ka kwarto ginatiniran ini isang iya nga driver. Ang driver initially wala diri kay do kaupod sa buong ni former Governor Coscolluela nga Okay. ikatuan sila nga importante action art. Sa piyak naman do nakatiniran iyang boy o kabulig abi sa may puluyan nila man mismo. Okay. So duwag na dira kabilog nga kwarto ang natupok sang kalayo. But silingon layo ni saya separado rin sa main house o kon mayor nga balay ni former Governor Coscolluela. Ang may direct kigilin nga nakaresponde ang katapo naman sa Bureau of Fire Protection Bacolod kag ang pinaka volunteer fire brigade nga aktibo diri sa syudad kag gilayman nga napalong ang kalayo sa nagluntad nga sunog. Pagabot to sa area kita naton no nga may mga aso-aso pa hindi nagakandak na sila sa mapping operation may pinadikto ka mga kable sang kuryente nga nakita man ng mga otoridad o gali hindi pa nila matumog kung anong ginalinan sa sunog aksyon at kagati hindi pa man nila ma-identify ang bilis ng kahalitan. Sabi sa nagluntad nga sunog kay kinahanglan pa nila nga magpatigayon sa interrogation kung pagpumangkot Okay. sa mga tagiya mismo sang sina nga mga kwarto agod mabalaan kag ma-declare kung pila ang damages action art. Wala man wala man to nakahalit sa pinapoy ka mga lugar o kung napiladori ka pulian na malapit sa compound mismo kay kalayo sang distansya sang mga balay o kusari sang kwarto sa mayor gid mismo nga balay nila action art. No? So why gali matabuan si former Governor Lito kay ina? Why siya, no? Iya lamang nga mga apat, I think, ka mga kabataan ang ara sa lugar
Dati mo ito nga kapangayos ang bulig, kagti wala naman guro nila ni ngagaw, bilang mga tapda ang kalayo, tika wala ko naman kung medyo takunoko ng kalayo action art, hindi nagngangayo sa bulig sa motoridad, mga ka-respond mo din kag wala na nakahalit pa sa ibang dara nga mapulian. Okay. So at least galing kiti kuan ang subdivision sa Santa Clara ya ka tag-as man da sa mga kuan no sa mga pader da nga hindi man dili makakasaylo sa piyak pa nga mga puloy-an ang kalayo. Yes, damo man nagkaroon tabo, bala kay masibla wala makitaan kila sa mga gatiner da sulod sang compound, kag even sa mga kaingod ginaganilabay although nga exclusive subdivision sa kadaan, hindi ka makita nga damo-damo kita nagalambihong or nagalda biyahe nga mga salakyan, basi wala man bala iban mga kaingod, di lang nakakita nga may sunog-sulod or kumiyara ulihin na guro nga nagpuok na gitid dako na ang sunog action art, kag dito sila nakapangayo sa bulig. Ate, sige, at least why man sang nasamaran sa sining sunog, no? Wala man, may lang kay wala to may napilasan sa nagduta diri nga sunog. Gali ka mo na ang investigasyon nila, hambal diri sa taga BFP pabuwasan nila nga magsolusyon-sanag bla ka makit-an din nilang sitwasyon so temporarily kinabutan to nila close line or yellow line. Ang yellow line ang palibot action art kada tape na bala no kay para make sure nga wala may makasulod kag hindi mag-contaminate ang area buwas na balik nila gilayan sila nga magkasanaman sa nagakaigo nga investigasyon. Sige, so at least pasalamat kita nung why na nag-extend o kung why na sang why na naglala pa ang damage nga natabo sa nga gabi. Exactly, sunod. Natuloy rin kayo ingaw na ingaw kita kaga sumpit na mga bumbero. Alam mo na sa may inaugurasyon di ba sa laboratory sa regional hospital nag-pull out lang kita kay T40 kramo sa mga ambulance ka nag-response ambulance mga fire truck na nag-response area. So pagkabot natin kumpirmadong sunog dara sa may phase 1 Santa Clara Subdivision Barangay Bandalagan Syudad sang Bacolod. Aksyon dyan sa inauguration gali ano mga significante ito kay ina? Sino mga bisita to? Ara kay ina si Dr. Marilyn Convocar ang ari gid si director. Yes, nagtabok gid sa action art kag nagpatigayon sang meeting bigin ano na lang ginulayon na lang sang lokal nga gobyerno sang Bacolod pakiksapol si Bacolod City Mayor Evil Bingo Radia kay Dr. Convocar kag sa team niya nga upod nga nagkadto diri mismo sa may syudad sang Bacolod. Kaya man to kay na si Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya, si Corazon Luxin Montalibano Memorial Regional Hospital Medical Chief Dr. Julius Delon medical staff, yung presentar kay ina, ang mga personalidad o kunabi ang kung sinong yara sa likod sa pagpatukod sa mga molecular laboratory, yara man ang sino ang mag-operate sini, no? Sino mga doktor, sino mga staff nga yara dala magabantay, kagamo ni ang mag-responsable sa likod sa functions sabi sa laboratory, yung presentar magkaina, ang tiglawas sa sanggol panglusod at tutukin na si Bacolod City Councilor Renesito Novero and si City Administrator and former Councilor Emily Gaspi ang sa area. Ang significante lang to kay nakitigin anunsyo ni Dr. Julius Delon nga nagapatukod pag sila sa bago naman nga field unit for infectious disease sa tabok lamang sang laboratorio. Ikadua nga gin-announce ito nga signifikante pagid nga nag-anunsyo nga maghahatag sang 5 milyones nga financial support ang Center for Health Development o CHD ang amuning Department of Health Western Visayas sa laboratorio Aksyon Art nga amuning para sa operation bala nga magtayo yon pagid. Pero kay na ginpabutsag man ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya nga basing 5 milyones madugangan pa. Kay sa gusto may committee hearing, budget hearing bra. Tinakabasi kong Greg nga Doc Marilyn, ikaw lang bala. Pwede mo naguro pa dakuan ko mo ako man ang co-chairman sa Committee on Appropriation. Kaya may arab lang nga ba nila bululigan lang nila kaya ang budget ipreparar sa DOH Western Visayas ang ilang proposal depende sa pagdepensa ang badari kung mag-hearing na ara suportado man ni Congressman Greg Gasataya kaya may ara sa posisyon co-chairman sa Committee on Appropriation ang malabasi mas mabuligan especially
nga ikatatlo diri nga highlight nga mapresentar naton sa itong mga aksyon. Nagambal si Dr. Julius Delon nga ayo ya sa mga politiko nga likawan anay ang political division kay luyag niya nga buksan sa isla sa Negros Occidental, hindi lamang sa sudad sa Bacolod, bisan pa sa Western Visayas kag bug-os sa Pilipinas ang Biosafety Level 3 Molecular Laboratory. Ang Butchilingon, hindi lamang eksklusibo sa Bacolod City, bisan pa sa probinsya sa Negros Occidental or Western Visayas, kumo amo ni ikatatlo nga Biosafety Level 3 sa bilog nga pungsod Pilipinas. Grabe ba? Ang sa Corazon Locsin, level 3, ikatlo pa lang ng bilog nga Pilipinas? Yes, kagamo ni first sa Western Visayas. Wow, very good. No, at least kung basahon kung imos ning report, bintaha ini sa aton basi mas madasig pa ang outcome o kung ang pagpagawa sa mga resulta because ti grabe gali ni level 3 gali niya sang Corazon Locsin. Oo, actually kay na sa introduction nabatihan din nato ang gitapat nila every day ang although hamal nila amo pa lang starting depende pa namon kay ang capacity action art pwede pa na magdako. Okay. Depende sa ano the equipment facility dira sa sulod. May tatlo ka machine nga ara dira sa sulod subong. Ang isa iya ini gindonar o kun halin ini sa may DOH Western Visayas 100 ka mga test ang capacity nila every day 72 hours ang ulaton para magwa ang resulta aksyonat amo na ba yung pinaka-maximum nila. Pero ang baldre nga pwede na mag-expand depende sa madugang nga mga facility. Kaya ang baldre sang taga Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital, once may available nga mga budget, kag once may mga additional nga mga equipment or facility, magadugang man na nga dako ang iyang facility action art. Okay. Pero nagmuno to kay nasa call si Dr. Julius Delon nga bako kung matawag ka karon sa iya tawagan mo lang sa kuno kay sa tumapatpat kay ina kay dola itong iya nga mga mensahe kay ina more on ano to no more on emotional messages kay inspirational messages sa mga nagtambok kay ina kag pagpasalamat sa mga pila ka mga lokal nga gobyerno of course o kuno opisyales sa gobyerno na nagtambok kay ina mo tong sentro sa iya mensahe. Pabati-bati nga may nagpatukod na matading ang field unit sa Topado base di pwede natin din masuportahan liwat no Gani man. kaya mo na no ang kaina digto so damo pag nga mga highlights nga presentar ibang ang kalabanan digto nagambal gid si Ma'am Dr. Convocar Alas 7:10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Yung firing line. dalas-das na lang kay warm up pa lang tani sa aton nga pagpangalagad kay ginuna ko lang update sa sunog at least wala naman sa problema aksyon dyan so rigid na utod linya ta. Yes, action na. Ito mo na, ang pinakamahilag kinati mo na, supportahan pagid, ang baldari ni Dr. Convocar, pagdahil sila nga mga-suporta, kaya although nga medyo dito sila dito gid man base ng opisina sa Center for Health Development, ang sa Department of Health sa may Iloilo, pero maliati from time to time, dari sa may regional hospital, ara man dari si Dr. Julius Delon, and malila bululigan kung suportahan nila ko naman nga programa, especially may kangtanan siya nga padayang pagpakigbato sa COVID-19 pandemic action art, no? Waya nagmensahe si Lone District Congressman Greg kung nano san oni posible maaktuhan sa counterpart niya to kag kabay pa mapadasig ang ginaplano nga pagpatukod sa ospital man sa Bacolod. For now, wala pa. Wala pa kaya bigyan tutukan niya lang to no? Amo na ba lang proyekto dari ang molecular laboratory. Okay. Wala iyan na mensyona na magkangtanan sa ospital nga patukuron, no? Pero mo na balya, in terms sa mga health concerns action art, na ba diri kisuportahan gid, kaya pa dapat nila nga papangita sa pila ka mo programa, kubo nga as long as nagasuportahan na tanan nga mga opisyales sa lokal nga gobyerno sa Bacolod, mas maapos mas madasig ila pagproseso sang pila ka makinanglanon action art, no? Okay. So na ang tingog nila base karon sa pila ka mga public affairs program para mapipara nato sa tutanan nga mga action base available si tingog ni Dr. Marilyn Convocar action art, no? Sige be, mabatian na lang. Kapag nila pati ang iya diri nga gilawag kay na nga ano ang matabo diri, no? Action art sa pila ka mga ano diri no aktividade si Ma'am Marilyn Convocar. Reaction at kay Dr. Julius ato kay inay no. Here's the message.
gina-check ko pa ko na wait lang no. Pero ito mo na kaina ang kaundan sa ilang mga mensahe more on pagpasalamat kag si Dr. Maril Convocar. Short time that we can already do the contact tracing once the result are in. So this is really a commendable job done. And with that, I would like to thank first our Honorable Mayor. I told him in a meeting this afternoon that this is the first time that an LGU assisted the DOH in setting up a molecular laboratory. And 20 million of that is really commendable. And also, we all know that it was not included in the budget of DOH. We did not anticipate COVID in the 2019 plan and even NCEA. And with that, I would like to commend also Dr. Trilon for setting aside close to 15 million to set up this laboratory. Now, the burden falls on us. So, napatindog na how to sustain it falls on us, Congressman Gasapaya and myself. So, ang puso niya napatindog would like us to sustain. So, I would like to raise this issue. I consulted our staff at safety, and for sure there will be a need for consumables, reagents to run the laboratory. And from the experience of other laboratories, they are spending more than 68 million a month just to run it. And the turnaround time and then the ROI from PhilHealth is so small that they could not recoup their expenses for the laboratory. So that's why initially safety will be committing 5 million to initial assistance, and that will only be the start. So po na naman na ni Kong Gasapaya, okay lang na kami. So we'll, as much as we are also assisting other laboratories, especially government run laboratories like Teresita, Nandoni, and Western Visayas Medical Center, we'll also assist Corazon Locsin. So I hope that we will all continue and have our faith in government. No, kabudlay kita how to sustain this. We will, if those who are running the laboratory, we will anticipate problems like the delay in the release of the laboratory, the first in, first out will be an issue. So there are a lot of concerns. The timeline on the release of the results. So these are concerns that we have to anticipate in the future. And as long as we follow certain protocols and there will be no injustice or delay in the results of those who came in first, we don't have much problem in the future. So with that, I would like to thank all of you for being here. So let's work together. We can make run this smoothly and detect really. We have to detect, treat, and isolate. So that's the system in DOH strategy. Actually, si Dr. Maril Convocar ang the Regional Director ng Department of Health Western Visayas. So muna yung panog yan, no? Pero ang bag naman din Dr. Julius Drilon, amo ning nga statement nga nagambal sa nga luyag ibuksan sa tanan nga of course no nga mga banwa kag syudad, probinsya so diri man sa Negros Western Visayas ining molecular laboratory Aksyon Art. Ari si Dr. Julius Drilon. Political leaders or decision makers. Let us quarantine politics in pandemic response. Politics and coronavirus cannot dance together. And so, why don't we just be together? We will offer this facility to the island of Negros and Western Visayas and to the nation as well as a national resource that can and will contribute to national purpose and to the world as a testament
salamat. Wala ang sunod, no, ang pagpayag rin ni Dr. Julius De Leon, Medical Chief sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. By the way, namuno ni Dr. Drilon, kung nag-umpisa na gila yun, after kahapon na bato nila ang license to operate, nagkuhan na sila, at run na sila sa test today. May information kay na doon nag-start na kuno ang testing, no? Dahil sa may molecular laboratory. But in terms kung saan o nila i-announce nga nag-officially start, i-check pa na kuno nila kay depende action art kung maplastan, nag-blackad properly. Although may ara na certification kung once may certification ready to operate na ina siya, no? Kaya ara ng gamit, na-check na ina siya. Ang kapadaran di kay na, ang mga personnel na lang in charge dira, no? Okay. Amo na ang ikanila kaplastaron gid how prepared, ano mga gamit dara kompleto na gid, paano ang pasunod, ano ang protocol or sequence sila do ara naman na silang plano action art. Pero abado Dr. Julius Delon, keep update lang kung officially nag-start na gid kung saan og ma-start action art, no? Kay bago pa man may nagainabot pa man especially pag inabot sa LSI mo ginadako nila nga balantayan gid, no? Okay. Actually, ang ambali Dr. Julius Drilon, amuning last phase ng preparation ang license to operate, and then go on na sila kay naka-training ng mahandle sang mga laboratorio nila daw ko mga equipments, and then ang tanan tong test man nga gintilawan kon insakto ang pag-reading sa ila equipments tinakapasado man 100% man, meaning okay na gid sila action dyan. Posible gid action art, no? Kay na inaugurahan na Okay. Posible ma-start na gini na siya ang molecular laboratory. At least hindi na po live resist sa Negros. Okay, ang badri ni doktor, ang balgan ni doktor kon mo kare sa gina problema, adri ka dugayon lam ako no tag pila ka adlaw matiner sa quarantine facility or magapay dalom sa home quarantine ang gid pay dalom sa swab test. Kaya at least subong posible mapiantiyan ini kay mas marasig na no ang ginalauman ang pag-abot sa resulta. Okay. May tagikan sa patrol ang talibot sa Bacolod Aksyon John T. Aso na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon firing line. Salamat ginaksyon John Diaz, gindalasdas ko na lang kay kaina siyang naka-attend dira sang inauguration sa biological laboratory diri sa Corazon Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. Aksyon firing line. Dinapit gid nga bisita ang tagpamuno sang Department of Health or Regional Director sang DOH Region 6 Dr. Marilyn Convocar, no? Ara gid siya kaina agod nga mag-attend man sa inauguration. Would you believe nga ang Corazon Locsin level 3 amo ni ang isa man sang mas mataas gid no sa bilog nga Pilipinas. Pilang nahot lang ni sila, and there is sa Visayas nagapanguna or una ini nga nakapatukod sa mga laboratorio. Aksyon firing line. Alas 7:20, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Let's go to work now. Diri sa aton nga pagpangaragad, warm up pa lang ato sa aton talakayan karon nga gabi. No, balikan ko lang makadali ang aton nga mga talakayan kag sumungman ginpreparar nga mga balita sa inyo karon nga gabi. Aksyon firing line. Ang ginmuno ko kaina sa aton sini nga headline nga may-ari sa panibag-o nga kaso diri sa syudad sa Bacolod, di sa area sang Mansilingan, no? Pero antes ko siguro kontakon ang kapitan sa Mansilingan, unahon ko lang si Vice Mayor Elcid Familiaran kung ano ang mga ginistoryahan nila kaina upod kay Dr. Marilyn Convocar. At the same time, anong nanging resulta sa meeting nila, no? Upod sa kay Mayor Bing Leonadia kay regulation sang apor ni, no? Ang ginaistoryahan ta kon ang pag-regulate sa mga authorized person outside residence by ni at least ang publiko makabalugid kung ano ang update bala kag anong matabo sa mga apor. Ang akon gining nalantaw ko ng mga ilis ay malanga dito tiner iya sa Manila antes magpauli di. Amo niya mas delikadong apor, kay permis lay aga travel mo, kang exposure bala nila. And then, pagbalik di matrabaho, upod sa mga empleyado nila, kundi dako gin nga problem.
Aksyon Firing Line. Alas 7:22 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa aton mag-aksyon nga nagamonitor, Aksyon Firing Line sa gyapon ang inyo ginapamatian sa ngalan ni Aksyon Brian Moden, ang inyo regular anchorman. Aksyon Firing Line. Pagbalik ko karon ma-pause lang ko for some commercial break. Diri kita girayon sa mga panibag-o nga mga update parti sa COVID-19 COVID-19 sa Bacolod. Mapila magawa kadlaw no antes may resulta nga nagwa para sa Bacolod City. Hindi man maayo nga balita since nga may ara sang bag-o nga nagpositibo, pero at least makita ta nga ang iya sa Bacolod nga mga specimen nga ginapadala dito sa Iloilo, at least gintrabaho naman ikinagligad pang hinulat ni sa mga OFW, sa mga LSI ho, o ang iban gusto na magpauli sa ilatag sa kamapulian kay long overdue ng pagtiner dila sa quarantine facility. Ang problema kay wala pa ang resulta sang RT-PCR test. Tindi sila kapamilit nga magpauli nga di may mga eksperyensya na no, nga ginpapauli and then ulihin nagwang result pariyo sang sining bag-o kaso sa Bacolod pero balikan ko ini karon para gid sa kompleto nga mga detalye. No, para nga at least aplastar ta ini para man sa informasyon sa aton nga mga kaaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod yung kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nga
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:35. Pabalik na sa inyo palatuntunan Aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon ni Aksyon na Brian Moden. Aksyon firing line. Naunahon ko lang ang pila ka ma-update diri syudad sa Bacolod. Standby na short while kay Aksyon Marlon Hinovia. Ang case bala sa City of Bacolod nga karon nga adlaw may ara sa isa nga nagpositibo. Standby kamo ha kay inisya patient number 53 sa Bacolod City kag LSI ini nga naghalin didto sa Manila, no? Taga area sa Barangay Mansilingan nagabot sa Bacolod sang June 28. Nagsakay ini sa barko, no, pauli diri sa Bacolod. Ginapaidalom sa RT-PCR test. Kag gin-quarantine sa ila puluyan kay sadto ay pa nag-decide ang Bacolod City nga kinanglan sa quarantine facility gid magatiner ini nga mga LSI. Now, July 11 or today, diri nagwa ang resulta kag positive ini siya. Kung lang tawon naton medyo lawing na no, ang tiyempo nga ini siya ang nagtener sa ilas ning puloyan. Kumustaon ta si Kapitan karon kay di ara naman na quarantine ini o ginsaylo na sa quarantine facility although nagapabilin siya nga asymptomatic. Ang gusto ta may balawan kung bala may mga ginpatuman ang barangay Mansilingan. Ang usual sina magluwas sa contact tracing, may mga lockdown nga ginahimo no, kag ang mga direct member of the family masami ina ang desisyon is ipaidalo man sa swab test. Action firing line. Tingit gusto tay baloon sa kay Kapitan, no? Aksyon dahil basi kung pwede si Kapitan Pico nang may siya gasabat. Oo, basi tingala siguro gin-text ko man siya nga lain nga number ang matawag sa iya basi kon ang numero ko lang ning ginabantayan na si Kapiko dira sa Mansilingan Kap katawag kami sa imo. Liog lang sabat sa imo communication kay gusto tay baloon kun ano ang latest sini no kon nanong ginhimo nila dira
sa mga member kag mismo pamilya ni sang patient number 33 kag kuhaon tam background na ni may kaugalingon na ni siya nga pamilya. Aksyon firing line. Okay, gusto tayo baloon kung anong latest updates ni maginhimo dira sang lokal nga barangay sa Mansilingan. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa ato nga pagpangalagad sa Aksyon Firing Line is Barangay Captain Boy Pico, no, sang Mansilingan. Kap, mayong gabi si Aksyon Art Tayhopon sa Aksyon Radio Bacolod. Kumusta ka, Kap? Mayong gabi, Aksyon Art, no? Kag mayong gabi sa mga pumuluyo sa Barangay Mansilingan. Salamat, Kid. Bao nagwa ang result today, isa kabilog ang nagdugang sa City of Bacolod nga nagpositive sa COVID-19 test result. Ang imo gid barangay da sa Mansilingan, no, kag dira nga residente ang patient number 53, no. Ang report actually diri sang DOH nga tigin transfer naman sa quarantine facility na no ginhimo tanikap sa ano man ang background sini may asawa ining patient number 53 ang 33 years old. Bali, ini siya Aksyon Art ang patient 53. No? Bali, kagina, inform ako ni Dr. Lapo na si patient 53, nag-abot na siya di sang June 28, I think, tapos ginswab na siya, no? Ginpa-home quarantine sa isa diri ka area sa Mansilingan, no, sa sulod sa subdivision, pero ang ila niya lugar isa ka lote nga ginapalagihan isang gobyerno, no. Okay. Ina sa sulod sang sila nga mga lote, puro squatters sila. No, do mga 50 na ka families ang nag-star. So bali sang gin-inform ako ni Dr. Lapot na nag-positive, insigida ginupod kong akon XO sa talod kanang akon bihert, no, sa member kong bihert. Kinagtuan na mo ng area, nagtawag, nagtupod na ko sa Police Station 7. Okay. Kay initially ang instruction sa akon sang doktor sa CHO na i-lockdown. Okay. So, bali, amo itong nag-upod ako sa Station 7 man, no? Nagilapangunahan ni Police Lieutenant Abalayan. So, paglabot naman sa area, nagkanda ka disang kalabi kung anong sitwasyon, kagti gintawagan ko ang doktor na dapat i-follow up din siya kay squatters gate, no? Sa isa una, nag-decide nga i-home quarantine, i-lockdown na lang ang area. Kaya doon ay isa sang bakante na isolation facility. Okay. So, bali, tungod sang executive order ni Mayor na kung ang isa ka kung i-lockdown, kinanglan ipatigayonon ang 30-meter radius, no? Ang dalan nga mapanimalay, sulod sang 30-meter radius, iga-lockdown. So, bali, katuan to namon, kagin-check, ang pumuluyo nga reklamo gid nga inano na maperwisyon sila abi kay i-lockdown sila. So bali nag-ayo gid ang pumuluyo sa akon nga kapuligi kami siya lang na diyan kwa kay kung kami problema gid. Amo to nga gintawagan muliwat si Dr. Lapo na confirming nga ang patient kwaon na lang dito punitaan sa isolation facility. Okay. Para hindi na magproblema ang puluyo sa area. So nag-decide na lang ka. Fortunately, siling ko natabo, nag-decide na lang kamo kag nag-cooperate man ning patient number 53, no, nag-upod man siya sa quarantine facilities ang syudad. Ginpanitaan gid ni isang city CHO nga may sulit siya kagwaon na siya sa sinang area hindi kung i-lockdown mo damo sa panimalay nga makasulod sa 30-meter radius. Wow. Salamat nga mo to nga nakuha siya kagina. Okay. Ang aton nga DRMO kagindala na sa isolation facility. Okay. Pero kundi nag-abot na siya sa inyo, June 28, pag in-quarantine sa balay niya, nanong natabo siya, ginamonitor niya siya sa BHERTS, kay may experience siya kita sa iban nga mga areas, nagkanto pa sa merkado, naglagaw pa, why nagatiner sila balay. By the way, may asawa ni Kap, no, ang patient number 53?
ang una, gani nga information kung girlfriend niya pala, pero sa ulihi, asawa niya gali, no? Kaya bali, kung ilang asawa niya, wala na sila Upod. since ang pag-abot niya, wala sila puyo, kaya asawa yan isa ini ka ang house help pala, no? Kabulig. Dito na siya do kasambahay bali. Dito na siya nag-star sa ginaubrahan niya nga balay. Okay. Kaya ginatulungan niya na sa pagkaon nila iyang bana, no? Every ginatulungan niya pagkaon. Pinabili niya lang kang mga galakat sa sunod yapon. Di mo ginagin interview kung sa masyadong nasawa, sinusugid din sa matuod. Kay para maklaro gini, kung sila nga nakakontak ka mo, o ba si nag-tupad mo doon, or ano, kinakalanon din na i-isolate man siya. Okay. Pinagambal siya na wala sila yan Updanay. Kamot, why sila naka-uyatay kamot, wala sila ka-updanay. Wala na nagahatag na siya pagkaon, no? Pag ginabilin niya, ginagalakat siya dayon. Na nag-mask man siya kung noon, nag-gloves man siya. Ang yaman na, nag-face mask man sa sulod. Okay. So, bali... So, ginadvisa niya lang mo, ginadvisa lang mo ng asawa nga mag-home quarantine niya. Home quarantine siya. So, ang asawa mo ito nagbulos sa ginatiniran sa bana? IKY siya sa isaran, laban-laban dito siya mistar. Dito siya mistar sa din ko naman sa balay. Pero i-disinfect. Disinfect na yung balay. So, at least, based nyo pag-interview sa mga katupad, dira, kag mismo sa patient, why siya, sir, katilaw nga no, naghalakalaga, ang iban nga daan sa nguna, to nga, pero sa alihis to nga case, may inom-inom pa kuno eh. Base sa interview ko sa palibot, haling sa pag-abot niya why siya kagwa? Very good, very good. No, amo man lang nakaingaton, the concern is a safety sang public sa mga residente na, no? So, at least naklaro kag mayon nga nagatag oportunidad sa amon karon nagka-pick up para ma-inform din ang taga-barangay Mansilingan nga wala sila sa dapat kabalakaan kag ang patient ato na sa quarantine facilities ng city. Kuha ng patient nila. Kasi advisean pa ito na namon, ginantisin ito mga halin nga sa alagyan nila, mabutang sa daw kutbat lang, kay take na yala kami turin sa barangay. Okay. Ilan to pangitaan sang daw butangan ng sangkol niya para ilalapakan kadagwa sulod nila sa ipato sa ilang akon. Kay libot sila sa pader mo. Libot sila sa pader. Gali daw, balingwa sina, ang ila komunidad, tamaan ka dikit-dikit ang mga balay. Sa sulod sa sila na lote sa gobyerno, tanan sila, dikit-dikit na sila. Okay. So, ang mga residentes tupad to, no need naman, anong advice ng City Health? Hindi naman kinanglanon ni nga i-undergo pa sila o magpaidalom sila sa RT-PCR test o swab test? Wala naman ang advice nga ipaidalom sila sa quarantine o kung swab sila. Kaya ang patient 53 why di nakagwa-gwa sa ila sulod balay. Sige. So, ang asawa mo to advice na mo nga mag home quarantine din. Mas mayugin nga asawa, bisan ginahambal niya nga tiwai sila na bisan kauyatay kamot, sigurado to ang iaamo para man nga maproteksyonan, mayon ni gani nag-decide na lang, dra naman siya home quarantine siya naman. Base sa information ko nga ang iya to amo no nakabalo na, hindi siya pabalikon. Tiwoy, bisan ako manamo para pa seguridad man mo. Kaya mo lang bali home quarantine bilang asawa mo. Okay. Pero gin RT-PCR test yang asawa kapo ay man? Gin kuhaan siya sang swab sample? Wala. Away man. Asymptomatic man sila kaduwa, no? Way man siya sintoma nga makitaan sa ila sila. Ang patient asymptomatic kaysa pagwaya sa gina, nagapakal sa ambulance, ang tama ka normal ka champion siya galing sa tao. I see. So sa taga-Mansilingan dira, I know nga ang taga-Mansilingan kabalo ni sila kundi ng exact location. Kabalo ka naman ang damo pa ang madasing magpalaptas ang balita. Nga kung kaysa basi magtalang pang taga-Mansilingan sa mga mismo na sila gapalaptab la. So Kap, anong imo mensahe sa mga taga-Mansilingan nga nagamonitor karon na gabi? Pati sa mga pumuli sa Mansilingan na basi makabatik na sa balita na may positive naman kita sa kabilog, isa ka
LSI daw sa Manila no nga nagabot sa June 28 kag ang iya result sa swab positive sa June 10 hindi na mo kabalaka no kay ini siya ginkuha na sa area kag dala na sa isolation facility. Okay. Kag ang iya to balay action art ginbutangan kutosan caution line nga take na yellow na bala. Oh, okay. Na para wala na sa may maglabay-labay wala sa may mag-aagil sa sinang balay. Aha. Sige. So anyway, Kap, if you may ikuhaan ko lang yung oportunidad para makatagan ka man blasang imo tiyempo kay kabalo ang tanan nga kahapon ang CIDG nagpa-interview nga nagpay sila kaso sa imo party sa SAP. Anong imo mambal ni Kap to? Ano paglantaw mo? Bali kahapon sa hapon ako nakabalo no kami nalugod sa akon taga Aksyon Radio mga nakilala ta na nag-file na kaso sa akon way ko kabalo. So ang ako lang no mula isa ka mga tubang mo tala mula sa sa serbisyo publiko. Kaya inaamo lang yung pagkasapton kaya ang aligasyon na may nag-conspire may conspiracy no na ang puro officials ako ang barangay secretary na para mahatag pabor sa amon kaalyados politika sa pamilya sa kakilala tinakalan doon sa kabutigan no kag inasabton ng lamon sabton ko lang na sa palaabuton no kung pasabton na kami isang prosecutor's office. Pero nagapati ka nga may politika yan ini? Since nga ara ka sa serbisyo? Base sa amon nga monitoring ang gabilit sila kontra politika din. Oh, kung mo may nagamayor kuter na nga nagadala? May ara sa likod nag-consider. Okay. Politika. So, hindi na lang ko mag-dwell into sa defense naman para hindi man lang ma-preempt kung ano ang inyong mga i-depensa. Pero handa kaya, kag preparado ka sa pag-atubang sa ning akusasyon batok sa imo. Kap? Alas 7:50 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line. Ay kanugo na utod ang linya ni Kap. No? Last na malang niya nga inagpamangkot na ton kay Kapitan. Why nakabalakan ang tagamansilingan basi may matian pa kamo nga balita. Why sa kamaturan nga nakagwa pa ni kag ang pasyente why na Kap. Sorry na utod ang linya ta. Ono po. Siling ko finally siguro sa mga tagamansilingan liwat. At least siling ko hindi na ko mag-dwell into sa kaundan kag sa depensa nyo para hindi man ma-preempt kung ano dira ang inyo himuon sa pamatuon nga way ni kamaturan ako sa sa imo. Kap, danong misahe mo liwat sa mga pumuluyo mo da sa mansilingan. Okay, pala sa pumuluyo sa mansilingan, tungod na sa subong way vaccine, no, ang virus, ang COVID-19. So, mula na kinanglan atong determined to observe ang minimum health protocol, ang pagsuksok sa face mask, ang pag-observe sa social distancing, kag kung wala man lang kita sang importante nga hikuton sa stay at home na kita no para ma-ensure naton nga malikaw kita kay mas maayo pagali ang positive na kay nakilala ka kag na-isolate sila. Correct. Ang sa why ka makilala no kung diin may mga damo na tao kung makalikaw na lang ka no para makasigurado ka na safety kita sa paglaton sining virus ang COVID-19. Sige. On that note, Kap, salamat kita. By the way, magluwas sining patient number 53. Why na daya sa mga ilisay nga nakapauli nga naka-home quarantine pasubong no? May ara kita nga mga LSI nga why pa nagalabot ang ilang nga mga result no? Sige hapon ginapaabot na pro every sa babasi sa aton listahan nga kada adlaw ginasabit nga report no, sa aton PUM Center. Okay. Nagadamo ang figures sa mga LSI negative na mga result. Very good. Ikabay pa nga hindi na ni madugangan no para ang atong pumuli sa mga mansilingan
hindi pabutang sa katalagman isang paglapkas ng virus ng COVID-19. Gina-make sure naman guro, no, ginamonitor naman ang mga ara pa naka-home quarantine, hindi mo sila makapinagusto ba? So, gina-check namon na home quarantine sila. Sige. Kap, salamat kita may gabi mo. Salamat gid Aksyon Art, no, sa panahon ginakal mo sa akon, kag sa pumuli sa mansilingan, rest assured, no, ang inyong mga barangay officials, no, nagtrabaho gid sa para gid magserbisyo sa akon ng mga pumuli sa barangay mansilingan. Salamat gid. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Si Barangay Kapitan Pico sa Mansilingan, no? May pila pa kay dumduman nyo kundi nagligad to once nga makuhaan sa RT-PCR test o kung swab ba o sa specimen, ginapapuli ni sila kag gina-home quarantine. Pero lately, bangod sa ma-eksperyensya, nga kung papaulion ang iban, why gid ga cooperate, wai man niya mo sa mga tao sa palibot ninyo, kapin pa kung kilala ka man, nga nagpauli ka dira, ti wai man niya ang tao, hindi man matingala ngara ka dira, nga nagpauli, ti nagapensar man na sila nga, at least may diya sila nga nagindala ka sa ginswab ka, pero mo na bala, samtang wai pagani magwa ang result, ang recommendation naton, ang suggestion ko, please cooperate sa ginapatuman sang gobyerno nga mga regulasyon agud likaw sang problema. Aksyon Firing Line. Kay kung hinali nga ikaw bisan ginahambal pa sang Department of Health nga way pa sang pamatuod nga pwede dako ang porsyento nga malatnan ka sang COVID-19 in kaso nga makapalapit ka o kon may direkta ka nga contact sa isa ka LSI nga asymptomatic ang ambal sa DOH, to ay paginman klaro nga makalaton ni sila sa ila pariho mo. Aksyon Firing Line. Kaya mo na kung ikaw LSI, palihog lang cooperate man. Hulata na gid lang ang tiyempo nga magwang resulta mo, kag kung negative, kundi way kaya problema. Aksyon Firing Line. Hindi lang ikaw ang maproteksyonan, pati na ang imo pamilya, pati ng imo kasi Mario o kon mga tupad balay dira, because at the end of the day, hindi naton malikawan ang worry man sa imo mga ingod balay kung makaibalo sila mo, kapin pa ang pareho sining positibo nga ginpagwa sa mong result na may isa dara sa Mansilingan, tinaturalan na nga may aral sa mga residente nga makibot sa balita. Aksyon Firing Line. Pero suliton ko, ini nga pasyente ginkuha na sang City Health Office kag ara ginpahamtang sa quarantine facility. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Now, alas 7:56 na. Dalas-dason ko na lang si Aksyon Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial para may continuation ang mga update na parti sa COVID-19. Kahapon o kagabi pa nga try naton nga mag-contact si Mayor Pedro Bibings Raico, galing kidaw ay ginmahatagan oportunidad nga makasabat ang alkalde. Pero today kay Aksyon Marlon, even kay Nasngaga, nagapanawag kita kay Mayor Zaico no? Galing way siya nakasabat. Aksyon Firing Line. So laton ko nga si Aksyon ginulat ginaton nga at least si Aksyon Marlon ang iya nga nakwano iya nga na istorya kag naghatag sang update ari si Aksyon Marlon no nga mag dala sa aton sang development parties ning balita man nakibot kita kay ti hindi man siya LSI hindi man siya OFW pero tinagkuan siya nagpositibo. Sige, hold on, Aksyon Marlon, sang imo sininga ang gatilyo sa pistula mo, standby lang anay. Kaya may obligasyon na ko isagid lang sa national. A public service announcement from... Sa harap
at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Firing Line. Dali na kita sa detalye na sa balita with Aksyon Marlon Hinovia. No? Ang mga balita sa Kapitolyo Provincial. Namuno naton sa mga late tuner, party ni update dito sa Kabankalan nga case may contact tracing. Di normal na mo. Ang pag-insindi ko nga contact tracing sini, dapat pulis kinman niya kaya mo na ang gina-assignan. Pero ano ang update sini nga balita? Yari na si Aksyon Marlon Hinovia. Capital Reports. Aksyon Marlon, may gabi, please come in. Aksyon Art, unahon ko lang ang nagdugang apat ka mga COVID confirmed cases. Okay. Sa Negros Occidental, subong nga adlaw. No? Ang apat, 30 anyos nga babae taga Banwasang Isabela, 25 anyos lalaki San Carlos City. Okay. 36 anyos lalaki La Carlota, kag 43 anyos lalaki taga Banwasang Kawayan. So kabugosan sang kaso nga kumpirmado sa Negros Occidental arana sa 171. 171 Aksyon Art. Okay. Sa mga recoveries, mayara sang siyam ka mga naka-recover pero lunsay Aksyon Art mga taga-probinsya sang Iloilo kag syudad sang Iloilo. Ina sa mga nag-positive nga naka-recover. Naka-recover na Aksyon So Art. meaning ang 171 nga sa Negros, why panibisan isa sa naka-recover sila? May mga naka-recover na Aksyon Art, mga more or less, mga 30 na siguro. Okay. Mga 30. Dabo-dabo naman Aksyon Art. No, pero subong ang siyam ka mga recoveries, lunsay mga taga Iloilo. Naka-recover na sila, di ba sila ngon nag-ayo na sila, Okay. pero why na garantiya nga di sila mabalikan sa COVID-19. Ay so, kanamo sa mga kaso Aksyon Art nga nag-negative na sa second repeat test ha. Second, kinalan duwa ka Aksyon Art mag negative mo before ka ma-declare nga status mo is recovered. Fully recovered. Oo, kanalan kaduwa ka kuwaan test kag kaduwa ka dapat mag-negative. Galing kay Tikon base sa imo report, ang guwa sina nga fully recovered pero may bat. Ang bat niya, sila nga hindi ka na magatag kumpiyansa kay pwede pa na magbalik. Oo. Lain ako magambal ka ninyo fully recovered sa layman's interpretation. Kung di mo tamal, huwag ka naging problema eh. Oo. Galing kay may mga instances nga nag-develop siya liwat. Ano na nga ni Bala COVID niya man? Ganiman, so hindi gid magkumpiyansa. Sa Lawantang Kabankalan City Aksyon Art, ini tuman ka talalupang doon. Hindi mo ginawag mo subong, Lonsay LSI. LSIs, ini sila tanan. Kag wala ni sila nakapauli sa mga lugar ng ginlawag mo. Correct. Ara sila sa facility quarantine. Okay. Kinanglan, why naman sa magpalapta so gila noon da? Balo ko naman ang iban ganaan kasagad man maghimo. May mag-post na Facebook naman basi bla. Kung nakapuligid man sila Aksyon Art para sabi ni ehemplo na to ni Isabela, kung nakapuligid man why na sila diretso yas balay, kaya why pa mag-result nila. Gindiretso na sila sa facility quarantine sang Banwa. Munisipyo. Oo. Sa syudad. So kubo kay nagpositive, so gato no sila dito, kaano sila dito, kag sa Ilohon, sa provincial facility, healing center, or sa Cadiz City man, kami Aksyon Art nga separado gid nga isolation facility para sa nagpositibo. Para sa mga nagpositibo kay may lain na Aksyon Art nga mga eksperto nga magatatap sila. Okay, at least klaro. Kabankalan nga kaso Aksyon Art mag-asawa gindi. Mag-asawa kag doktor kag nurse pa. Oy, mag-asawa ni sila gali. Mag-asawa na sila nga duha. Doktor kag nurse Aksyon Art. Ang bana doktor. Ang bana nurse. Ay baliskad? Oo. May nurse mga laki bo. Oo, gani. Kaya abi kuya gani. Ang nag-positive ni lately. Ang asawa. Nga doktor? Doktora. Ay, sus. Ti anong natabo? Tapikan sa kabanayang nurse? Ini sila nga duha nga mag-asawa Aksyon Art confined sa hospital, private, there is Bacolod. Okay. Kaluluoy Aksyon Art kay nadalahig pang ila sa nga duha ka tuig nga bata, nga babayi. Uy! Kay lain mamatsyag subong sa bata nila. Oho. May ubo, may hilanat.
Uy. Ginkuhaan man sang swab kag amo pa ng resulta ginahulat. So, iyabalantayan na kung bata, kag kabalo ka sa kabataan, Aksyon Marlon, paano ni karon makatatap ang ilo ito kay siya mismo positive man? Ihuga, mamagani, di, kabudlay, Aksyon na art, basta may COVID positive, ka may bata ka nga gamay, alang-alam mo na karon babayan, kag sa iban nga tao, tugyan, kaya ikaw ilo, ikaw may. Alaw sa doktor, bisan tiya ka kung utod ka na nga may edad-edad na ikaw to ma-intra ka man sulod to. Oo. Hindi pa lang tayo ng Aksyon art ni ang mga ginpangkuhaan. Unless, kung Aksyon Marlon, nga naka-PPE ka. Oo. Bisa ka din naka-PPE, way gani Aksyon art, ya garantiya nga 100% mo, nga safe ka. Damo ang mga doktor. Doktor, oo. Doktor, nagigani nga naka-PPE, nga sa primero, himugasa to, nagkakalamatay pa. Oo. So, maka-big Aksyon art ni nga mga frontliner. Okay. Ang una nga nagpositive ang bana. Why pa primero kabalo ang doktor nga asawa nga nagpositive ang banaya mo na? Oo. Okay. Kay gasundan na ila Aksyon art ang resulta sang ila sa ring swab test mo. July 8 nagwa positive ang bana, July 9 nagwa positive ang asawa. Isa lang sila ka hospital ginatrabahuan? Hindi, separado. Separado. Kay ining bana nga nurse diri sa private hospital man sa Bacolod, siyang nagatatap sang LSI nga nagpauli nga ginadialysis. Oh, okay. Inang LSI na nakuhaan naman ang art sang swab na, pero waay pa magwa ang resulta. Diyos. Nauna pagwa ang resulta sa sining doktor nga nagtatap siya ka mantigin tagaan guro sang priority ka manti frontliner doktor. Okay, okay. Sang ang istorya sa Aksyon art June 25 amo ning date nga nagatatap ang ining bana sa LSI nga pasyente halinis Metro Manila nga ginadialysis. Okay. June 26 nagkadto ning asawa ya sa hinigaran upod sa bata nila Aksyon art kay taga hinigaran ni ang banaya. Ining asawa taga Kabangalan niya. So, ga inopdanay sila. May mga lugar nga ginkadtuan Aksyon art. Pag June 17, ang bana nagupod sa asawa dulo nga asawa ya sa private hospital dara sa Kabangalan nga amo ning Holy Mother of Mercy Hospital, may clinic dadang asawa. At the same time naga-follow part-time man siya sa Kabangalan District Hospital. Ang doktora. Asawa. Ang doktor. Ining kapit sa June 27, nagbatsag na ni isang flu-like symptoms ang bana. Duglain na matsyag ya. Isa sa mga simptomas ng COVID-19. June 28, ang bata ya Aksyon art kagini mag-asawa nagpuli liwat sa Kabankalan. Amo nang kapit sa ang bata kag-asawa nagbatsag bansang ubo. Uy. Nagubo na sila nga mag-iloy. June 29, ang asawa nagpasunod sang Bacolod. Okay. Nagkatusunod sa nga Bacolod. Ang bata iya nga ara sa Kabankalan, nagdugang ang ginbatsag magluwa sa ubo, nagapungak ang ilong. Ang banaya naman, nagdugang ang pagid, ang simptomas, nagkataro. Tino mo man ang kataro, hindi ka bisan magambal ka naglain ang tuno sang. Yes, diyan ko kataro. June 30 sang hapon ang asawa nagpuli dito sa Kabankalan, halin sa Bacolod mo. Okay. July 1 ang bana may sore throat pagid, runny nose pagid. Sang July 1. July 2 naghilanat na ni. Naghilanat ang bana. Ang bana, hilanat, ubo. Amo na ning rason nga nagpa-admit na lang siya sa ospital sa Bacolod kag ining nga time July 2 ginkuan sa RT-PCR test, July 8 ang resulta positive. Aha. July 3 ang asawa kag ang bata kumulain mat sa Aksyon art nagpa-admit man sa ospital diri sa Bacolod. Una ginkuan ang asawa Aksyon art sang swab test, July 9 nagwa positive. Uy. Amo nang istorya sa mag-asawa. Aha. Galing question di amo ni. Hulaton ta kung anong test sa itong gin-attender nila nga pasyente. Yes. Atong siling nga LSI
Gana-dialysis. Nagadialysis. Kay Aksyon Marlon, basi magbaliskad pa ang report, nga basi ang guadre, nga pasibagdan pang nurse, kasi ang naglaton to sa pasintibla. Kay ina mga posibilidad mo lang, nga ginambal naton mo, ang pamangkot, may tani ko mahingagaw to pagwa. Ang result sa itong pasyente nga ginatatapya. Kagway dire galing Aksyon Art gin palayag balakon posible Aksyon Art na una ginikwa test ang ginadialysis sa doktor. Sa doktor kag sa nauna di sa kwa. Bali ang gatatap na doktor o kung nurse. Ang nurse nga laki. Ang nurse nga bana. Siya to nagtatap sa to sang ilisay. Ti galing amo ning sitwasyon mo kung nila magwa ang RT-PCR test nga mag-negative to yung LSI, meaning lain to ya ang ginkwaan nila nga duwa Nan. Na basi sa pag-inopdanay nila kag pagkadto nila sa ibang nga lugar. Posible man na. May mga doctors man ni Aksyon Marlon nga hindi naton malikawan nga kung kaisa may mga patient pa na silang iba nga ginatinder, kita mo naman ga part-time sa iba nga hospital. Pero inaakon mga spekulasyon lang. Di ano ginahimo sang LGU sa kabankaran? Ang ginatawag mass contact tracing Aksyon Art, mas bangod damo sila naka-direct contact. Kag damo sila nga tawo nga nakaupo Aksyon Art. Pati pa sa inigaran. Posible ka nakapuli pa sila sa inigaran. Ang bana ni taga Banwa sa inigaran. Kag nakapuli pa ni ang asawa sa lugar agad sa barangay Pinaginpinan. Uy, kalayo na. Kalayo na 40 kilometro sa Lincoln City proper hambal ni Saiko. Kalayo na ya. Bukin ang Pinaginpinan. Oo. May balay na to sila. Nakapuli na to sila nga mag-asawa sa barangay Pinaginpinan. Ang ginimbo sa Task Force COVID-19 Kabankalan, ginkadtuan ng balay. Ginkuwa to ang utod sang babaye. Okay. Kaya dara mag-start sila mo. Ang pakaisa plus ang maid. Kag ang ginikanan nila kinuha. So kung mo magpuli sila sa kabankalan, hindi gali kayo sa proper kundi Pinaginpinan. Oo, nakapuli to sila mo. Nakapuli tong ining mag-asawa kag ang babaye gid nga lugar ya Pinaginpinan. Oo, kag ang bata nila syempre. Oo. So gindala na sila sa quarantine facilities ang syudad nga ara sa Balikaw-Kaw Resort Aksyon Art sa barangay Urong Blanisa mo. Sa Urong, siparado niya ang Pinaginpinan, ang alagyan sina dira bala magpaliko kapatapi ni amo ni sila nga ruta. Ini ang ginbutangan sa ilang quarantine facility, ang alagyan pagkadto mabinay. Na siparado gini si Aksyon Marlon. Ining Holy Mother of Mercy Hospital nga may clinic ining doktora nga babae ni. Oo. Area naman isang mabinay Kabankalan nga road. Correct. Oo. Amo na da siya. Di mga co-workers. Staff niya sa opisina. Yes, contact tracing man. May ara Aksyon Art gin ang mga direct nga naka-close contact sa ni mag-asawa, swab test RT-PCR ang kwaon sila. Sa Lunes, may ara pag iba na Aksyon Art nga tawo nga kuhaan lang niya anay sang rapid test. Kung reactive ka. Kung reactive ka, kinala mo gid nga mag-RT-PCR. Pero kung non-reactive, but siling munti Y infection lawas mo, maka-safe pa ang syudad kay manti bolo barato ning rapid test ko para sa RT-PCR. Pero Aksyon Marlon may tendency nga gin-rapid test ka, negative ka mo. Kay way pa kabalo kami incubation period na. Ang tunto ni nga klase COVID ni kay basi matimingan nga way pa siya kuan gid sa lawas mo, mag-develop. Ti kun hinali nga kuanon ka, kun hinali nga kuan ka sang rapid test, basi hindi pa siya ma-detect bla. Kay kabalo ka Aksyon Marlon pagkuasi mo na, although mangin positive ka abe, makita positive siya, may ara bakterya lawas siya, may virus lawas siya. Pero take note, hindi pa na sigurado kung COVID na. Kay kung inatrang kaso kay mo ya, pwede man nga mag-reactive ka. Ma-reactive ka mo. Masiling kwanto siya, positive siya. Positive siya nga may ara nakita nga virus o kunanos lawas niya pero hindi ina COVID-19 ay pa na siguro. Yes. So duwa na ka-adlaw Aksyon Art ang contact tracing nga ginpatigayon kay isang nabalaan nila Aksyon Art July 9 pa lang nga daan. Ang Kabankalan City nakabalo nga daan mo nga nagpositive ining asawa ni. So umpisa pa lang sang July 9 may contact tracing na dayon nga ginpatigayon. So una nga nagpositive ang bana.
Dason ang result sang doktor. Ang bata, kagwa ng result, Way pang resulta, Action Art. Muna Bantayan tani inaluhuyan kay kung bata, edad Action is Marlon. 2 ka tuig, babaye, mabalaan ta gina sa ulihi Action Art kung Praying anong nga resulta. safe lang ang bata. Yes. Amugin lang na yung akon. Kabalo ka ining mga resistensya sa bata. Amo na gani nga wise lagi na pagwa. Kaya basi hindi bala makasustener ang resistensya, pero kita nagapangayo gid, nagapangamuyo gid nga magnami ang kondisyon ni Action Marlon. Ikaduwa ni Action Art nga ang edad is 2 ka bulan. Hindi, ano siling mo? Abi ko Duwa ka tuig. ikaduwa ini nga bata nga hubin. Nga 2 ka bulan taga boys Padilla gilito ya. Oh, ato yang sa San Carlos. Ano to yung edad niya? Pila to edad niya? Amo to kagabi gid mo kubla Oo. isa. Daw 2 years old man to? The one year old. Oo, amo to kagabi ingin mo nakon. So ang pinakahubin pagadyang Mrs. Padilla 2 bulan pa lang to, Sus. di ba? Oo, Grabe, kaluluwa igid kayo ay gid ya pili ining COVID-19. Pero ang mga parang sa mga gagmayng kabataan, mayo pa ni gani kay kung hindi pa gid siya makarecognize ang itsura ka parents niya, bisan tatapon ka doktor to, at least okay lang yan nga bisan way ka to kay kuan mo. Nga hindi ka gid bala mag-kuan Action Marlon, magtamod dapat. Di kabalo ka kung mga 2 years old na, makarecognize kay papa niya, kay mama niya. Amo nang pinakabudlay, kay payunan mo pa na. Correct. Oo. Ay, ligid-ligidan kay muk bata. Oo. Humble ni Mayor Psycho, why man sila sun arts ng eksperyensya, handa rin nga problema kay tuban man ka cooperative sa mga kaso, kamantibalaan nila mo, doktor kag nurse sila, kabalo sila kung nano ang dapat sundon nga protocol. Ang nami sina kon matrace gid ang tanan nga nakakontak kag ang mismo da nga may ideya kung sino ining mga individual kung nakakontak yung makamo o kung may direkta kamo kapag sugilanon pag upod ini sa ila, please report or coordinate now with the authorities. Yes. Ginatutukan gina art na kay kadamo sa mga lugar kung basihan ta lang ang travel history sa di mag-asawa. Kadamo sa mga lugar nga ginkantuan nila. Mayor Pedro Zayco. Ang ila status ara sila sa isang hospital sa Bacolod kag subong gina-contact tracing namon mga 2 days na ang contact tracing namon ka very cooperative siya kay ti doktor siya nabalaan niya ang kung ano nga kung diin siya nakakadto diin siya sino na contact niya sino ang iyang mga na pasyente amon ginamukatuan din namon sa amon task force there are some nga i-rapid test namon by Monday no kag ang iba niya nga naka-direct siguro i-swab na sila may bata ni sila kin-swab man ang bata daw nagkuan blood daw nagilana to amune so prula pang result sila. Alkalde sang Kabankalan City Pedro Zayco. Grabe no. Baka muyo kita nga hopefully makarecover sila tanan nga miyembro sa pamilya. Yes. Amo na Action Art ang number 1 kag number 2 nga COVID patient sa sudad sang Kabankalan. Number 1 kag number 2. Ang number 1 ang bana, number 2 ang ay way pa yang Kabankalan. Ay pagkabankalan positive. Amo ning una hindi ko may nagpositive sa ila do aris quarantine facility ya guro. Way pa gid ya? Pero kung i-check tayo sa record nila sa Kabankalan City Health Office, ginakilala nila ini mag-asawa nga COVID patient number 1 kag number 2. Kay I mean hindi man nimo na malista nga may COVID patient kaya sa imo lugar unless ka nakapauli na to mo. Oo. Tini sila yung nakapauli kaya. Oo. Pero kung LSI ka from Manila or Cebu, ngari ka sa quarantine facility, you can be considered as patient number so and so sa province, pero hindi ka makalista to sa munisipyo, kaya kapuli to mo. Yes. Ang gagwa lang Action Art sa recorda is provincial address lang amo ni. Correct. COVID patient of Negros Occidental ka, nga may provincial address ka nga amo ni. Kung nakapuli ka sa Kabankalan City, patient number 1 Kabankalan patient number 1 and 2 kagit kaya kapuli ka. Kung lang ginapangamuyo, kabay pa ang ilang mga himata, mga paryente, mga partidos nakasalamuha, hindi lang kung tani, Action Marlon, magbatyag sa kasubong man nga mga simptoma. Pero by the way, asymptomatic mga ibang nga membros, pamilya na. Ang iban Action Art way kamuno si Mayor Zayco kung nagbatyag. Pila pa lang galing kadlaw? Pila pa lang kadlaw base hindi na galiyo nga makabatyag bla? Balanta na sa ulihi kung mayara sang magreklamo.
Nga lain matiyag. Ano ganito ang pitsa sa puli? Kamangkalan? 8? Ay, hindi. Damo adlaw nga kapila sila magbalik dito. Oy. Sa Kabankalan. No? Damo sa adlaw Aksyon Art. June 28, nakabangkalan sila. June 30, nakabangkalan man. Okay. Yes, amo na mga duwagay kadlaw. Nga dito sa Aksyon Art. Kag ang asawa dito tinira sa Kabangkalan kaya totoo klinik ya mo. Gani. O, Katong mga sa klinik, yung pangita man to nila. Co-workers, so Aksyon Art, gin contact tracing man to sang syudad, kag kuhaan kito sila sang swab test. Kagin butang na sila sa Balikaw-kaw. Yes, amo nang isa sa duwa ka mga quarantine facilities sa syudad sang Kabangkalan. Halit gini ang kagamay nga klase virus, hindi mo gani makita. Pero ang halit niya sa pamilya, purti, bakon mo na imo nga makabanding ka sa pamilya mo, kwaong ka ito yung authorities, kag dalon ito yung sa resort man gani ginatiniran mo, pero ikaw na ito isa. Oo. Ang pamilya mo may kabataan, kahit lawon sa imo, grabe, no? Amo na nga halong, gid palihog. Oo. Sa mga 80, Aksyon Art ang ara sa mga sa quarantine facility, sang Kabangkalan City, 80, kay hambal ni Zaiko, iban to, nag-negative naman, nagapuli naman sila. Very good, no? Amo talaga Carlota, to kung nakabalik to sila sa ilang resort man sa bukid, to kay paglinog to sang Kalaon yung pagkuha to ni Mayor Halanduni mo? Halandoon? Ano ganyan? Halandoon, no? Rex, Halandoon, Mayor? Ang mga ginpang-evacuate, Aksyon Art, nagbalik naman to sila. Sila sa nga balay. Very good. At siguro tigin balik naman to sa resort ang gin-quarantine. Oo. At least, bisan amo ni nga may mga record, 171 ang province nga positive, pero at least wala sang local transmission. Sa Negros? Sa Negros. Occidental? Oo. May ara na? May ara na. Oo. Amorsya bla? Amorsya. Oo. Gaya sang kwan? Ambulance driver. Ambulance driver. Local transmission to siya. Sa manang update gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hinubaya o nasa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Ako yan nag-aapilar, no, palihog lang, sa mga himata, pariente, kasi Mario, dira sa sining mag-asawa, ang asawa, doktor, ang bana nurse, nga nag-positive as patient 1 and 2 sa Kabangkalan City. Buligan ta sila palihog, pangamuyo nga makarecover, hindi lang ini sila kundi ang tanan nga mga individual nga nag-positive sa COVID-19 test. Pangamuyuan ta sila nga madasig ang ilang pagka-recover. Hindi naton pagdiskriminahon ini nga mga tao because sino man abi nga tulutuntoy nga gusto nga matapikan siya sang COVID-19, wala gid sang tao sa kalibutan guroy no nga luyag matapikan sang COVID-19. Natabuan, nga ini sila bangod mga frontliner, vulnerable sa pagtapik sang malatnan sang COVID-19. Ti amo ning natabo. No, amo ning natabo. The same thing dira sa Mansilingan. No, hindi kita mag-discriminate. Buligan ta. At the end of the day, sa aton pag-isa ni mabot ginang tiyempo nga matunaw tani madula tani si COVID-19. Aksyon Firing Line. Amo nang ginakinanglan ta subong, no? Kooperasyon, kapin pa ikon ikaw, gapati ka nga may direct ka man o kung nakakontak kasi ni mga persona. Sugid insakto mo na gani sa ma-LSI. Kabalo kita nga natandog ang inyo comfort zone. Kabalo kita nga hindi nahamak ang sakripisyo nga naagyan nyo. Samtang nga dito kamo sa lugar ang point of origin nga ginalinan nyo nga dito kamo na stranded. Tub-tub pagpauli nyo, grabe gyapon ang mga regulation, hindi kamo magpangutos, hindi kamo magpangakig. Nga ang ginahimo sa mga local officials ta is to protect you and your family. Di gina-quarantine ka gina-providean kapag gan ipagkaon sa city, o sang munisipyo, sang probinsya, sang syudad, nga dira ka sa quarantine facility. Hindi lang ikaw mo kapin pagikon may sintoma sa imo, buligan kapag gani sa healing facility sang probinsya. Tiyan mo na lang magina-offer sa imo. Magluwas kung may kulukwarta ka, mapadoktor ka to, pero
Can you imagine kung pilang balayran mo da? No? Bagod sa sining COVID-19, kag ang isolation sa imo, gina-isolate kapag ginaya, kapin pa kung positive ikaw. Aksyon firing line. Yan mo na gani kabay pa, tanan kita maghalunggid. Maghalunggid. Inay mga bagong record gusto mong sa COVID-19, naga-remind sa aton nga ara gihapon si COVID-19 naga-exister. No? Naga-exister. Kag dapat kita maghalong para hindi man kita matapikan sini nga virus. Muna ko isa maglagaw ko sa libertad da manggumpra kami ni Mrs. Sus nagligad to siling kunano ini. Daw kita na lang nagasuksok face mask. Daw kita na lang social distancing. Daw dala saon pa ko sang manughakwat utan mo. Siling ko ako na lang social distancing kay daw dala saon ako. Oh, may gabi kay Maninay Alma kag Maninoy Henry Boy Gregas sa Gilungan, Kawayan. Thank you, Councilor, for listening, Maninoy. Salamat kita sa inyo dra. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ako si Doc. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang mga kaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang mga kaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. ginenggamyo ang mga kaaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon,
Madamo sa nagpalaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:35 na. Sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon Tayhopon, diri kita sa last and final stretch sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Firing Line. Oy kay Ma'am Fukuda Eleanor sa Japan mayong gabi, kay Jocelyn Arisivita Ulak mayong gabi man, Renato Tanyuan. Siningad diri ganisa mo Aksyon sa Isabela, may ari daw ga pinadayaw. Gabiyahe, Cebu, Bacolod, Iloilo, hapit pa sa Isabela, kag la Castillana, uy, nano ina man? Aksyon Firing Line. Basi apor na iyang bot mo hambalon. Online sa Firing Line. Pero diri ko anay sa iluan naton very quickly, si Vice Mayor Elcid Familiaran, kapoy ini, pero awaton taning iya tiyempo sa pagpaway karon na gabi. Vice, may gabi si mo? Sa sunod, may gabi sa kapatid. Vice, nagtawagi ko bala kay una bes, gusto ko tani mag-update sa mga gin-istoryahan kay ina. I don't know kung nakaupod ka sa meeting with Regional Director sang DOH, Dr. Marilyn Convocar, kung ano mas signifikante nga gin-istoryahan ninyo, Vice? Well, actually, while nag-meeting kami sa Gina, to take up some problema kami dala sa apor or authorized person outside of residence. Very timely man nga may ribbon cutting dito sa Western Visayas. Sa Corazon Locsin. Corazon Locsin sa natin tayo lot. Well, nagkapit na lang to si RD sa NGC. Okay. And that she promised na full support kaya po ang DOH Regional Office sa Bacolod and likewise sa Corazon Locsin. And that this is the first time, according to her, na ang pansya is coming from the local government. In collaboration sa DOH sa Corazon Locsin, and that she promised na niya full support at Tayhopon. Okay. Kita mo, kita to take up sa iya as to sang hindi pa lang ma-overwhelm mga ton quarantine centers. Di ba kinadala sa barangay? Okay. Home quarantine na ton. Tama nga issues nga yung take up siya. And that if possible, i-take up naman sa National Interagency Task Force. And that
Okay. According to her, nag-promise siya na any love pwede na kapadala sa Silay, sa Iloilo, sa Corazon Locsin, sa Matan. Masama natin yung mga issues na take up. And paris ba sa amon, frontliners kami, kung pwede na kami nila kapaswab. Okay. Di ba kayo, wala kami symptoms mo? And then she told us, nga si Mayor Trenyas, kayo dapat tries na mo. Times na nga nagpaswab, di kami diya yun, wala pa. But then prioritize natin ang publiko eh. Yes. But anyway, kung wala kami symptoms, why wasn't it test hindi, no? Why undergo sa test? Okay. Amo na si Aksyon Heart dito, then after that, Corazon Locsin siya, kuya, way na kumakupot kay nag-18 pa kuya sa ang aton balang protocol sa mga apor. Yes, yes. Then, take up pagkikita nga, this coming Tuesday, may meeting kita sa, I was authorized by the mayor, na mag-organize ang task force discipline na to. Task force disiplina na ni? Disiplina. Yes, na mag-implement sang ordinance authored by Councilor Baribara. So bali, ang sa Apor, way paggali na balay kung ano ang mga regulation, ipatuman sa city or natapos na sa meeting no kay na Vice? Well, ang regional office niya, nagpakwa sang guidelines for those Apor coming from Talisay City, Talisay City, Cebu Province, Okay. and Cebu City. But then, ang national niya, wala nagpakwa guidelines, siyang, ako nang pagprito sa Apor coming from Manila, while ang regional office nagpakwa siyang guidelines for those Apor coming from Cebu, actually, itong Talisay City, Cebu, and Cebu City. Kung mag-tiner sila below 5 days, then after i-swab sila, then they are free to go anywhere. On more than 5 days, undergo sila sa 14-day quarantine. Protocol na to. So dito na i-discuss ang basis councilor ay yung makaputi. Yung floor ang atong SK Federation nila. Para man to si Councilor Lady Bless representing sa Liga. Makuha kita ma-require kita Aksyon Heart sang mga additional requirements. Okay. Iba nga po na to, kung nang simple presentation sang ila IDs. Correct. Certificate of employment that will suffice ang panang requirements na. So, isa sa mga recommendations natin dito for the mayor to issue an executive order na ma-require kita sa ilang number or ang ilang duration of stay here. Okay. Ma-certify na sa office kung pila kadlaw ang tinyan natin. Specific na. And that, ma-require man kita na dapat sumapalo sila sa aton. Kung din sila yung hotel, ma-stay din, mabot labi. Para ma-monitor na ito ng in and out nila. Okay. Isa ina Aksyon Heart, no? Kung nang aton discuss dito kasi. So, bali, ano matabo sini? Paano ito ma-monitor? Halimbawa, Apor, isa diri mo na yung mga deliver mo, no? Sa mga essential goods. Bali, upon arrival sa puerto, may mabantay dira, sir, kag mapa-fill up sa ilasang form, doon mo na? Requirement na ito na issuean siyang number of days na stay from his or her employer. Employer, yeah. Pagabot ka rin, employer, yeah, kung pinasadikat lang. Okay. Then we will require them kung din siya makato. We
we will also require him or her kung di siya mag-state. Okay, okay. So that ma-inform natin silang lady nga may apor kada. Nakabalo ka na tapos to sa Singkang Airport. Wala siya papaloy. Ang apor siya po. Gani. Uli lang ito nabalaan? Correct. Oo. So anyway, at least may na kay may mga regulation may ginad-on kita para aware man ning tanan nga mga apor nga may inapatuman ng city nga bago nga regulation. Correct na sinag. Okay. So anyway, ang atong task force yung discipline is headed by retired Colonel Guara. And ang atong dara nga point person si Tapa Julinggo. Kita muli sila malipot sa mga barangay sa mag-implementa sa barangay o barang ordinance. At tungod ordinance nga wearing of face mask kag social distancing. Hasta curfew. Okay. Yes, Sige. So on that note, Vice, salamat gid sa time. Yes, sir. God bless kita keep safe. Aksyon Firing Line. Vice Mayor Elcid Pamilyaran. So, mayo niya, no? Kag ang nami paginsina, nga mismo ang mga ginahapitan ni sa mga apor bala, no? Aware gi kamo, ha? Kapin pong kabalo kamo nga delivery sila sa mga essentials. Kayong iban diri tuod, nagalulagaw-lagaw pa ya. No? May, yes, amot si Isabela, kung namuning na mong noya nga, dito sa ila, may nagalagaw-lagaw pa kuno. Tinanong na siya apor. Wala pa sila yung kalagaw-lagaw nga mo na yung sitwasyon nga problema na ganing kada LGU. Ginawa na ka-monitor kita gani nga magpauli kita o kung ang aton miyembro sa pamilya mga utod gani magpauli dira sa kawayan no kag sa area sang kanduni gatihin gani kiti may mga strikto ginapatuman nga protokol mo. Aksyon Firing Line. Kay Virginia San Antonio Olpinda. May gabi dira. Nya Aksyon Art monitor ko diri gihapon sa Silin Homes, Barangay Estefania. Keep safe and God bless you. Sa imo ma'am, God bless you too and thank you for listening. Alin Transporto. Nya Aksyon Art monitor ko si Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay. Gamonitor karon nga gabi, no? Upod ang mga angels ko si AG, si Joy Joy, si Lenlen. Gamonitor man Tatay Muroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar, always monitor. No? Sige, salamat kita sa pag-monitor karon nga gabi. Ari pagid, Jocelyn, nabasa ko na din kay Ma'am Jocelyn. Si Pablito Benedicto, maayong gabi, Christopher Redfield. Sa utod ko dira, no? Sa Saudi may gabi lang kay Tol Roy, may lang pag-monitor. Well, Mark Lego or Liego. Sila nga, keep safe everyone. Idi Laos. Gamonitor siya ho. Thank you, Gida. Si Jocelyn Kalamaan. Andrea Amanda Jaime. Hi, Ma'am Andrea. Thank you, Gid. Salamat kayo sa pag-monitor. Rizalde Sakudit Braca. Haraman si Josephine Lunot Flores. Ayos Thank you, Gid. Si Roberto Anyo Bla siya, Anyo Bla. Mayang gabi man Kay Engineer Felix Magtulis Villatora. Thank you man sa pag-monitor. Nano ini man? Thank you, Gid, sa pag-forward ng information, Engineer Villatora. No? Mga grupo, kag mga personnel na dran, no? Mga galubran sila sa construction. No? Salamat, Gid. Ari pa, may gabi man kay Marian Malunes sa Oribe. Merge Iscabarte, may gabi Thank you. Araman si Jeff Esperanzate. Salamat man sa imo, sir. Thank you, Gid, sa pag-monitor sa tanan nga program sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Firing Line. Sa mga nagahulat sa SAPYA, kainak tulin interview tadre, so ay makahibalo kaina sa aga sa hotline. Interview ko si DSSD Head
Pasita Tiro, kay kundi sa bilog nga Region 6, kung Negros ang Bacolod din ang may second trans, ang Negros, why ma-qualify, why madala? Aksyon Firing Line. Tingin na tapos ang DSSD ang pag-encode sa sining mga data nga gina-require subong sang DSWD, ara na sa 95% sobra ang nag-complete kag na-download sang DSSD. Ang problema, subong, kay ang ambal sang DSWD, base silingis katapusan nga bahin sang Hulyo, matapos na mo na ang distribution, mga 80% sang second trans. Aksyon Firing Line. Kutang balon matapos ang Hulyo, hindi pa ni makompleto 100% ang pagpanagtag. No? Ang mga nagahulat sa ila sininga second trans. Aksyon Firing Line. Igaling mo na nagsibod, abi kay nagdamo ang mga requirements. Ang pag-download sa sining mga information kag data, makabuligid para sa paghibalo, gina-validate, gina-double check, kay iban galing nagdulubli bong iban tuod. Galing kay tao nga pigado, mangita man asang ideya mo. Kapin bagid sa tong tiyempo nga naigo sila sang lockdown, no? Naigo sila sang enhanced community quarantine, naigo sila sang modified enhanced community quarantine, sa MGCQ, sa GCQ, tanan di ka ideya Pero ang isa ka malain dira nga sitwasyon kay kung nagdulubli ang imong ginbaton, halimbawa kung sa Bacolod ka, at laban-laban makakasangalan mo para sa second trans. Aksyon Firing Line. Kaya hindi pwede na nga magdulubli mo ang imo kuwaon iakron nga ayuda finansyal gikan sa gobyerno nasyonal. Ining financial aid nga ginapaagi sa Social Amelioration Program o konsept. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette,
sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon. May nga biman, may nga pagmonitor kay paring Sunny Boy Paladar, no siya pamilya dira, thank you gida. Amo man kay Welma Inocencio Cabarles, linya niya punta. Tami uliog sa duwa ko kamahinablos, Clarence kag Clarissa. Kuan sila kuno, galantaw sila TV, o may nga idra, thank you gid. Si Madam Jinky Dagia Mirais, Airheads, grabe damo ngalan mo Ma'am Jinky ba? Good evening, sandumanan gani. Wala kuno kwan? Wala gulusar face mask sa phase 6. O, tilan tawon ta niya, parte sa pagtukod, may disciplinary team na. Ini magalibot mo si Taba Julinggong Ilahed. No? Kag sa supervision naman ni kwan, no? Ni retired Colonel Guara. Tiyari dinakpanay na ni sa barangay alin sa curfew ha. Naligad ka sinalig, kamuda ka, obra pa kamulinagaw, gyapon. Putang balon sinido, wala tsansang ginaayo sa mga business sector nga dapat idugon until 12 midnight ang implementasyon sa curfew sa Bacolod. Aksyon Firing Line. Tingbon tala na follow-up kay Councilor Archie Baribara, no? Ang ini nga mga development kay may committee hearing pamanto siya o may public hearing pagyapon kay gina-invite man ang iba nga sektor kung anong paglantaw nila parte sa sining ginaproponer no nga pag-amyendar sang curfew ordinance nga luyag idogon tubtob alas 12 o kunan masugod alas 12 santuang gabi tubtob sa kagahon. Aksyon Firing Line. Ang iban abi gusto gidi nga magkalayaw no? Ang mga negosyante ang reason nila kay para nga mga ara sa gabi nga mga naganegosyo mabuhi man. Siguro isa na diri mga ilimnan kabalukang mga ilimnan iya nagabagang kang nagumpisang mga pag-inom kisa nga las 9 na sang gabi mo, no? Kisa alas 8 na nayaga sinulod ang mga manginginom. Action Firing Line. Pero take note, gina-discourage na ginanay ubra kainom. Kay kon huboy-huboy ka na, kung nakainom ka na, tanan nga mga regulation ginapatuman, halin sa social distancing and all, gakalipat ka na sinaya, no? Basti na may nakatungging ka na mo. Action Firing Line. Last nga nakatungging ka na, masakay ka pas motor, at ilaban gid sa simplang. Action Firing Line. Gabaha man ang mga komento parte sa motor nga ibutang balas tunga barrier. Kaya na sa personal kong numero sa cellphone, damo ang nagkomentar, damo ang nagpinadala sa ila sining mga opinion, nagalantaw nga sinila do hindi gid mayada. Okay man na kay imo i-regulate para ining mga nagasakay sa motor mapasigurong social distancing. Tibutangan barrier, galing amo na bala, kinanglan ang gamiton nga design pariyo to sang gin-present no, sa IATF nga mo gitong sundon. Action Firing Line. Ginawa man gani ka magasawa nga ang kasanay sa motor kang iban kulang ganing ila inugplite. Ti para may service ka man, ti may motorsiklo ka man ginagamit, mayo tanini kay masalbar ang pagplite pa sa jeep. Ang imo asawa maangkas mo, galing ti may butang to yung barrier o kung kudalan yang tunga sa motor, ti ang tendency hindi kayo mo kakos sabana mo kung gang kasanay ka mo. Action Firing Line. Worst, mayara mga mag-asawa ngaway makasal. Ti paano mo na karon ma-justify abi nga mag-asawa ka mo ngaway lang makasal dugay ng inyo pagpuyo kay way ka marriage contract. Kabay pa ini nga mga bagay i-consider man sa ngaton otoridad no? Sa ngaton mga kapulisan.
Aksyon Firing Line. Damo iagyapon kita nyo magtiempo nga may maswedeng nga ginahimo ang mga local government unit, damo nga pinakasal. Kay ti makabarato, sila makales, sila sang gasto mo. Dilog-lahog, ganaan magpakasal kayang gastuhon mo. Aksyon Firing Line. Ti ang gusto sang gobyerno, i-regulate kag mapasiguro nga magasunod ikaw sa regulation, isa i-allow ang pagkakasanay sa mag-asawa, kinanglan may ara ka sang marriage contract, kag kinanglan may barrier sa tunga sang pasayro kag driver. Aksyon Firing Line. Galing kay sa mga banwa karon ng means of transportation nila, kapin pagid sa mga banwa nga mga pasulod sa mga barangay da rough road, butangan mo pa imo yasang barriers tunga, no? Oh, undag pa kay rough road, nagbudlay na gid ang sitwasyon sinai. Aksyon Firing Line. Ay, tigaling mo na regulasyon kag desisyon ina po tambalon kung ipatuman sang National IATF kag ipagwain nga guidelines, implemented ina dapat sa bilog nga pungsod, hindi lang sa isa ka lugar. Tikabahin kita sa pungsod Pilipinas, hindi kita ma-exempt. Aksyon Firing Line. May natagaling tiyempo diri sa aton nga pagpangalagan sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line. Sa ngalan sa inyo regular anchorman Aksyon, Brian Morden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.